lalaki nga nagtuyo nga magpa-cash in sa electronic wallet gamit ang peke nga kwarta arestado sa Baguio City. Cash in and go nga modus ginatutukan na sa kapulisan. Yaring balita aton gitutukan. Ano nakatulog? Di nga ano pandar ka motor. Wala gusto na ako. Di na din. Sakay sa iya motorsiklo, kasubong nga nagadali-dali ang ining lalaki nga pandaron para makahalin na sa lugar. Boy, lakat sa boy! Boy! Hindi maglakad! Hindi maglakad! Hindi maglakad! Hindi maglakad! Apang ginapunggan sa isa pa kalalaki tugtog, nga ginpapanaog kag ginbutong pakadto sa Tiangge. Ang lalaki sa video, ginkilala kay Bernie Nietes Jr. Madugay kuno ini nga nagtambay sa Tiangge ni Jojane kag nagpahayag nga mapa-cash in sang balor 10,000 pesos. Apang nagduda kuno ini sa giyos ang suspect ilabi na sang naghatag na sang 1,000 peso bills. Cute na ang kwarta niya. Gatat patalikod siya sa akon. Sabi guro, gin-process ko na pasa sa iya. Dala din yung mga nga kwarta. Fake money lang. Ang call ko siya printed lang sa nga 1,000. Sa bulig sa pinaka-bystanders sa lugar, gindala sa Baguio City Police Station ang suspect nga nagpakilala nga taga Mindanao. Sa exclusive interview sa News Team, ginpahayag sa suspect nga may nagsugo lang sa iya, nagatrabaho kuno ini bilang delivery driver sa construction sa Bacolod City. Yung pawag pa ko nila tayaan, pa ko nila armas. Nga patyon ko kuno nila kundi usap papati yun. Pasensya lang na sa tagiya sa Tiangge. Nagmumunta ni madakpan si John Paul na. Nagapadayon pa investigasyon sa Baguio City Police apang nagwas inisyal nga paglantaw nga peke ang ginhatag nga cash sa suspect. May isa siya kuno nga upod. Pero i-prove pa natin. Imbestigahan pa natin ng maayos kung talagang totoo yung sinasabi niya. Ginatutukan sa kapulisan ang posibleng modus nga cash in and go. Upod kay Herald Eka, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.